Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nagdangat sa Masobra sa 97 million pesos ang balor sa kahalitan sa pananum sa Negros Occidental dala sang Habagat kag sunod-sunod nga mga bagyo. Sa report sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council, may 88.7 million pesos man nga kahalitan sa infrastructure sa Negros Oriental. Sa July 28 nga report sang RDRRMC, nakasaad nga 3 ang report na patay dala sang malaing nga panahon. Sunod kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Cervero III, inya nagalakip sang duha ka mga napatay sa Binalbagan kag sa Himamaylan. Taliwa sa report sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, wala nalakip sa report sang RDRRMC ang duha ka mga napatay sa Hinubaan bangod sa pagkakuryente kag ang mangingisda sa sagay nga na-missing matapos magpalawod kag nasapwa na lamang nga patay. Sunod kay Sermeno, ang 3 ka mga kaso ang wala nila ginakabig nga related sa epekto sang natungdan nga weather disturbance. Samtang ang mga kahalitan sa infrastructure nga 88.7 million pesos, sunod sa iya, nagatumod sa mga nagkalaguba nga mga classroom base sa report sa DepEd sa Negros Oriental. Wala sang reported naman sa bahin sa kahalitan sa infrastructure sa Negros Occidental nga gikan sa Department of Public Works and Highways. May 454 naman ka mga balay ang partially damaged kag 53 ang destroyed. Bahin sa kahalitan sa pananum, sunod kay Sermeno, 97.2 million pesos ang losses, nagatumod sa 3,586.3 ka hektarya kag 4,882 ka mga mangunguma nga apektado. 32.8 million pesos naman ang balor sang assistance nga na-release. 32.5 diri sa Negros Occidental kag 306,830 pesos sa Negros Oriental. So today, kung may ano pa, Sulod pagid. sulod pa, sige pa man naman yan. Update. Pila tong sa infra, sir? Sa infra, 88,713,000.